Sa Good Vibes, kung tanyagan ka sang uling ice cream, makaon ka? Ini ang patok nga ice cream karon sa isla sang Siquijor. Ano bala ang uling ice cream? Ini ang aton diskubrihon sa report ni Romeo Supal. Agaw atensyon ang ini nga ice cream nga ginabaligya sa gwa sang Pitogo Cliff sa San Juan diri sa may isla sang Siquijor. Ang tawag sang iban, uling ice cream o kung charcoal ice cream kay man color black. Ang iban nga flavors nga ginabaligya upod sini avocado. Mayara man sang blueberry with Oreo. Depende sa availability sang prutas kag flavors. Shadow ka attractive sang color pati na ang black. Istorya ni Madonna Daguman, taga Pagadian City pa siya. Patok ang charcoal ice cream sa ilang nga lugar kag kadamo sa nagahimo sini. Napinsaran niya nga dalon ini sa isla sang Siquijor nga ginadagsa sa mga turista. Humalinsad to, nagsige-sige na ang iyang negosyo. Duha na siya karon ka tuig ginagaistar sa isla. Ang uling ice cream himo sa mangosteen, ini ang pinakapatok sa tanan. Homemade ice cream ini abi. Patok siya katama ilabi na kun summer. Sa Mindanao po talaga galing, sir. Ang idea. Taga saan kayo, ma'am? Pagadian City po. Pagadian. So, popular siya sa Pagadian. Yes po. You brought it here daan eh. Yes po. Bakit Siquijor? What brought you here to Siquijor? Hindi lang po. Lumayo lang kasi wala po dito talagang charcoal ice cream. Tinry lang po namin, baka sisikat siya. Marami Basta, doon sa Pagadian gumagawa. Kumbaga, ano na siya doon eh. Yung famous ice cream na talaga sa Pagadian po. Kung nagadinaguso na ang mga turista sa Pitogo Cliff, makapaubo siya sang 3 ka containers sa sulod sang 2 ka oras. Bisan gani kuno online, may nagabaligya na sini pero hindi mabalaan kung ano ang ginagamit ng mga ingredients. Ang brownout sa isla, isa man sa mga rason kung nga mas mabakal pagid ang ilang produkto sa karon. Imbis ko nga magbakal sang ginalon nga ice cream, kag maabtan man lang sa brownout sa mga balay, by the scoop na lang ang charcoal ice cream na ginabakal sang iban para hindi matunaw. Ang pag-brown out, dapat magawa ka na lang ng sarili mo kaysa bibili ka pa. Kasi magbibili ka, malayo mga tindahan dito eh. So, yung paggawa nyo hindi siya affected because of the brownout? Hindi na? Hindi naman. Masarili ako sa itong mga freezer eh. Kaya ako... May genset na? Oo. Naka-genset talaga. So, patok siya kasi walang kuryente. Maraming gusto kumain ng cold. Siya naman, may mga freezer na siya nga may genset pagid para hindi matamaan ang iyang negosyo. Kalabanan sa mga turista kuno nga nagakadto diri nagakalingaw sa iyang produkto. Kung malabyan kag makitaan ang kolor, nagakainganyo nga magtilaw. Pagkaubos, sa masunod naman siya nga adlaw nagahimo liwat kay mauti ang proseso. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.